Para sa dugang ang mga balita sa Negros Kagpanay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, George, mga kapuso, madamo gid nga salamat. 3 kasunog nagluntad sa Bacolod City sang weekend. Mas sobre 200 ka individual na halitan sang ginlamon sa kalayo ang 43 kabalay. Yaring balita nga aton gintutugan. Natublag ang mga residente sa Barangay Jis matapos nagluntad ng sunog sa Purok Tambipalad Sabado sang hapon. Nagsugod ang kalayo sa balay ni Aaron Tupas. 22 sa 27 kabalay nga nasunog ang totally damaged. Hindi pa natin ma-identify kung anong specific na cause ng open flame, sir. Wala daw kuryente yung bahay na pinag-originan ng sunog, sir. So, baka, sir, due to lighted candle, sir. O sunog sa ako niya upon sa balay, miyara diya gaya ng pangkabataan niya kag may nagsirit sa dalawang balay. Masobra 130 ka individual ang nahalitan sa sunog kag nagahulat sang bulig samtang yara sa evacuation center. Iti mas bayo, may saway. Di pasalamat lang ta sa Ginoo Japon na salbar kami tanan. Sa tuwa naman sang Atiatkin Festival sa Sitio Magsungay, Barangay Singkang Airport, nagluntad ang sunog sa Purok Matad Domingo sang hapon. 3 kabalay ang nahalitan. Nag-overheat na ceiling fan sa balay sang Pamilya Sands ang ginatanaw rason sang sunog. May sunog man na nagluntad sa Barangay 26 Lunes ang Agahon. Jumper o kung illegal tapping sa kuryente ang ginalantaw posible rason sang sunog. 13 kapuluyan ang nahalitan. Malawig na nga wala may nagapuyo sa balay kung sa diin nagsugod ang kalayo. Kaya ang nagatap ng ilaway din, ara sa tubang nila balay. Bali ang ila, nasaksak lang gadya, wala nagtap sa amin. Almost lapit na guro 5 years. Ang 3 kalugar yung ginluntaran sa sunog ang kabahin sa red zone o kon fire-prone areas. Opo Kiril Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.